Negros Oriental. Ako si Pastor Ipapasakar, nga karon pastor man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Switch Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon nga pagtililipo nagasugod karon alas 3, tubtob alas 5 kada Domingo. Busa amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon. Ang upod naton nga pastor amo si Pastor Raydan Mayunggi Diretso. Karon sa aton nga pagpamalandong sining pulong sa aton Ginoo, ako nikaw agdahon sa pagbukas abri sa imo balaan nga kasulatan. Dira sa naunang Korinto kapitulo 15 sugod sa bersikulo 52 kag sa 53. Sa isa ka tion, sa isa ka pagpamilo, sa katapusan nga budyong, kay magatunog ang budyong kag ang mga patay banhawon nga di madinulunton kag pamayluhan kita. Kay ining madinulunton kinahanglan magsuklob sang pagkadi madinulunton. Kag ining mamalatyon kinahanglan magsuklob sang pagkadi mamalatyon. Abyan ang 1 Corinthians chapter 15, isa ini ka kapitulo nga nagahambal nanungod sang pagkabanhaw. Tungod kay nagahambal ini sang pagkabanhaw sang mga, at this point, mga tumuluo sa kay Ginoong Jesu-Kristo. Matuwag man naton ini nga kapitulo sang paglaom. Kon ang 1 Corinthians chapter 13 kapitulo sang pagkabanhaw o kon pagigugma, ang Hebrehanon kapitulo 11 kapitulo sang pagsalig ukod pagtuo. Pwede kita makasiling ang 1 Corinthians 15 kapitulo sang paglaom. Kay ini naghambal na nungod sang pagkabanhaw sang aton Ginoo kag ang pagkabanhaw man sa mga nagsalig dira sa iya. Ano gali ang pagpaagisod sang matabo na nungod sa mga lawas sa mga tumuluo? Lawas sa mga tumuluo nga nagkalamatay na, kag ang lawas sa mga tumuluo nga buhi pa sa panahon nga magabalik si Ginoong Hesus. Diri kita anay sa bersikulo 52. Basahon ko liwat, sa isa ka tion, sa isa ka pagpamisok, sa katapusan nga budyong kay magatunog ang budyong kag ang mga patay banhawon nga di madinulunton kag pamayluhan kita. Ang mga Kristohanon nga nagkalamatay na, siyempre ang ila mga lawas nagkaladunot na. Pero ila nga lawas pagabanhawon kagilisan sang lawas nga hindi na madunot. Ang termino diri di madinulunton. Incorruptible bodies. Hindi madunot. So sa 1 Thessalonians chapter 4 aton mabasa dito kung ano gid ang pagpaagisod sang Ginoo sa matabo sa panahon nga magabalik si Ginoong Hesus. Apang buot kami mga kauturan nga makaibalo kamo nanungod sa mga nagakalatlog, meaning ang mga nagkalamatay. Agod nga hindi kamo magkasubo-subong sang iban nga walay paglaom. Kay sanglit nagato kita nga si Hesus napatay kag nabanhaw, subong man paagi kay Hesus ang mga nagakatulog dalhon sang Dios kaupod niya. Kay ni ginasiling namon sa inyo sa pulong sang Ginoo nga kita nga mga buhi
nga nabilin tubtob sa pag-abot sang Ginoo indi maguna sa mga nagakatulog. Kayang Ginoo gid magapunsad gikan sa langit nga may singgit sang pagmando sa tingog sang puno nga manugtunda kag sa budyong sang Dios. Kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una. Yan kita nga mga buhi nga nabilin sagmiton sing tingog upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan. Kay niyan mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo, busa maglinipayay kamo sa sining mga pulong. So ang una nga matabo abyan, amo ini nga ang mga lawas sang mga nagkalamatay na pagabanaon sang una kag adto nga mga lawas pagailisan sang indi na madunot nga say sa mga lawas. Ikadua nga matabo, balik kita sa bersikulo 53, 1 Corinthians 15, verse 53. Igasiling ang balaan kasulatan. Kay ining madinulunton kinahanglan magsuklob sang pagkadi madinulunton. Ining atong mga napatay na. Kag ining mamalatyon kinahanglan magsuklob sang pagkadi mamalatyon. Amo ini ang lawas naton karon. Mamalatyon nga sahi nga klase sang lawas. So kung magabalik si Ginoong Hesus karon nga adlaw, kag ikaw subong Kristohanon kag ako subong man nga Kristohanon, hindi na kita mag-agi o kung maka-eksperyensya sinang lawas nun nga kamatayon. Kay siling sambalan kasulatan, kita pagapamayluhan, kita pagailisan diri sa aton mapatay nga sahi sang lawas, sinang lawas nga hindi na mapatay. Lawas nga magapakig-upod sa Ginoo kag sa iban man nga mga tumuluo sa tanan nga mga nagsalig kay Kristo Jesus. Dalhon dito sa himaya kag makig-upod sa iya sa wala sang katapusan. Amo ini abyan ang aton nga paglaom. Kag tungod sina may paglaom kita, may palabuton kita. May bulahan kita nga expectation and anticipation. What should we do? Versikulo 58. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Diri sa balang kasulatan, ilabi na gid sa 1 Corinthians, si Apostol Pablo nag-introduce sa mga issues kag sa mga solusyon sa mga problema nga ginsangat sa iya o ginsulat sa iya. Kag ang iya nga gina-introduce nga issue, problema, iya ginasugdan pinaagi sa statement sa English nga I don't want you to be ignorant, brethren. I want you to know. Kaya nga, kung ang mga Kristohanon wala sang knowledge about a teaching, about a doctrine, surely they will be immature Christians. Hindi hamtong, sa Cebuano, hindi hingkod, hindi maligon, dali lang mapali, dali matumba, dali ma-offended, dali lang ma-stumble sa iya espirituhanon nga pagkabuhi. Gamay nga problema, mauntat sa pagsimba. Gamay lang problema, hindi na magpamugno o kon magtagad sa iban nga mga tumulo. Ang masubo kay masandad pa sa mga alagad sa Diyos.
nasandad pa sa mga pastor o kung sa mga manugwali. Siguro may mga rason gid man ang iba, no? Pero isa sa mga kabangdanan kung nga matumba, mastumble ang mga Kristiyanon because they do not know. Maybe they know about something, but they don't know something. They know about something, but they don't know something. Kung diri pa sa Diyos, they know about God, but they don't know God. Madamo sa mga tao, they know about God through the Scriptures, pero sila mga immature, tungod kay wala nila ginatuman ang Scriptures. So siling ni Pablo, sa tapos nga gin-explain niya ang firstborn among the dead na si Jesus Christ. Ang mga proofs about the resurrection of the Lord Jesus Christ. Ang mga pagpasunod sa pag-resurrect sa mga tao. The first resurrection is the resurrection of the righteous. The second resurrection is the resurrection of the unrighteous. And those who are part of the first resurrection, amo na sila ang mga nagsunod sa kay Kristo Jesus. They are the first fruits of the resurrection. Kag kung imo usisahon pag ginamalan kasulatan, may mga gleanings sa resurrection. Hindi naton inamatreat karon, pero amo ni abyan, kung wala kita sang knowledge sa balahan kasulatan, wala kita sang knowledge sa mga doktrina, mangin immature kita nga mga Kristiyano. That's why may Sunday school, may Bible studies, ginagamit ginang balahan kasulatan sa pagtuon, sa pagwali, sa pag-inspire, sa pag-encourage sa mga Kristiyano. Kada Domingo, siguro sa Gospel Hour, sa inyong mga meetings, ginagamit ang pulong sa Ginoo kag ginapaatha, gina-expose, gina-expound, gina-explain. Gamiton ini nga instrumento sa pagtuslok, sa paghatag sang kapawa, sa pagpakaon, sa pagkuha sang blindness sa mga Kristiyano. Yes, we need to know the Scriptures. Not only know about the Scriptures for a strong, mature, and exemplary Christian life. Diyos nga balahan, madamo gid nga salamat sa imo balahan nga pulong. Amoy niyang instrumento sa diin kami makakita sa mga kamaturan na nungod sa imo kag eventually sa pagkilala gid sa imo. Pakamayo o Diyos ang amon mga handom, o para sa amon kaugalingon, para sa amon pamilya, para sa iglesia, para sa imo buluhaton. Kag salamat gid sa mga kamaturan na amon tun-an bisan pa sa sining adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sini dira sa inubahan. Pastor Valdez, sa imo pag-replay sini dira sa San Jose, Sipalay City. Pastor Johnny Dayuno, sa imo nga pag-replay sini dira sa Kaliling, Kawayan. Pastor Silverio Catanos Jr. dira sa Bulubulo, Kawayan. Sakay Pastor Alden Abilio sa Tapi, Kabankalan. Pastor Arnel Mides sa Bantayan B, Kabankalan City. Sakay Pastor Roy Kalumag sa San Jose, Bayawan City. Sakay Pastor Willie Scanlar sa Daan Banwa, Kabankalan City. Kag sakay Pastor Jonifer Arnibal dira sa Kamingawan, Kabankalan City. Kabisan pa sa aton mga kabiyanan diri sa Negros Oriental nga naga-replay sa aton mga Cebuano segments. Ang Dios magpakamayo sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat.